Sa number 4, BCPO ginklaro nga ang na-detain nga Indian national among drivers ng Innova nga nag-arado sa mga naga-prusisyon sa barangay Alangilan sa Bacolod. Taliwas sa mga alegasyon, ginklaro ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica nga duha ka testigo ang nagpamatuod nga si Jagpreet Singh, ang driver sa Toyota Innova nga nag-arado sa mga nagprosesyon nga ginkamatay sang 3 ka mga persona kag pagkasamad sa 16 ka iban pa sa tinalikdan nga Biyernes Santo sa Alangilan. Gindugang ni Coronica nga nagpositibo sa alcohol test ang 37 anyos nga driver bisan pa nagpanginwala ini nga nakainom sang matabo ang insidente. Ginakabig sang pamunuan sa BCPO nga isa ka airtight case ang napasaka nga kaso nga reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries and damage to property batok kay Singh. Ginpasakaan man siya sa separado nga kaso angot sa driving under the influence of liquor. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga paagi sa DSSD sarang maghatag sa medical assistance ang syudad sa 16 ka mga pasyente, duha sa ila nakagwa na sa ospital. Ang City Health Office magapatigayon man sang psychological therapy sa mga nabiktima sa aksidente. So we have two witnesses. Ang isa, one of the participants ng procession, and the other, dito sa may ipalagyuhan nila, nga nakita ang isa ng pagbuhat niya sa driver's side, siya niya ang nakaito.